Kag sa Good Vibes, pinakadako nga all-in-one pet store and accessories sa Bacolod nagbukas sa mall. May report si Nico Delfin. Sa magamay lang anay nga kiosk sa mall naga-operate ang Falcor Pet Store, pero karon ila naging buksan ang pinakadako nila nga pet products and accessories sa City Walk sa Robinsons, Bacolod. Ginsiling ni Noli Mahilom, Senior Operations Manager sang Falcor Marketing Corporation, luyag nila nga maserbisyuhan pa ang mga pet lovers pagi sa mas convenient nga all-in-one pet store nga mayara sang veterinary clinic. We are inspired to open a bigger store sa diri ngayon. Gusto namon nga malapot pag yung community, maserbihan sila sang maayo. Maatagan natin sila sa ilangan nakaigo na gikinahanglan sa Dungan sa pagbukas ang pet store ang Pet Blessing. Ang fur parent nga si Rafi Tunogbanwa, gindala ang iya Persian cat nga si Kent para matanaw ang mangin bag-o nila nga balaklan sa mga feeds, vitamins kagaban pa. Ang kuring ni Tunogbanwa ang masimima nagadaog sa mga pa-contest nga ginapatigayon sang Falcor sa Bacolod. Actually, abig pa sa ito Falcor, kaya nabo na siya na sa Falcor choice ang one power niya. Lawig na sa daog sa sa mga competitions. Almost 1 year na. Na-encourage na kami po sa isang friend na mag-interact kami kung sa mga competition. Ika-anom na ini nga baligyan sang Falcor kay ginahandom nila nga makadugang pa sang pasilidad nga sarang makahatag serbisyo sa mga komunidad. out niya is not just a fit products, but includes mga hugs na gimpaw feeds. And then we have the veterinary. Parang ano siya, diversified siya when it comes to market niche. Mas hapos sa ila kag mahatag namon lang ang pinaka the best namon nga service. Magluwas sa pagbindisyon sa mga pets, may paraffol sa mga feeds kag accessories kag mayara man sang libre nga pet consultation kag vaccination nga ginupdan sa Bacolod City Veterinary Office. Upod sa City Vet, tuyo sang Falcor nga mas mapasanyog pa ang kampanya angot sa responsible pet ownership. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.